morning ang taga-pamuno sang Bacolod o Diocese of Bacolod, no? I-check natin diri sa Social Action Center Director. We have Father Chris Gonzales. Father, how are you? Good morning. Hello, good morning. Sunart kag sa tanan nga mga kaupod naton nga nagapamatigid sa atong programa mayong aga. May nga gagid sa imo pad siling kuti political drama natapos na to iya. Subong ma-check lang kung may preparasyon kag ginahimo subong nga mga ang COMELEC, no? And supposedly ang partner na sa ila sini nga dapat timuon is to educate the public mga butante. Nano ang latest subong sa part ng PPCRB, sir, with all the political circus dito sa national, nakasugod na kaumpisa na kita establish sa mga members naton in every diocese o nasakupan sa diocese of Bacolod? Oo, actually malawig-lawig na nga aton nga ginaobra. Nagasigig ka sa gihapon pang angkat, no, kag panawagan sa mga tao nga in fact mag-volunteer gani sa PPCRB, no. Siguro may arapas ang balang nga naga pasilapot kita dira, no. Nga simbahan na yan, separation of the church of the state, mamo sa bala. Okay. Well, siguro basic nato dapat intindihon nga obligasyon gid naton bilang matuto mga sumulunod ni Kristo abe o kung may tutuod nga paghigugma sa pungsod naton to take our election seriously, no? Kag ang aton nga obra gani hindi wala na kami gani ginatawag gini nga edukasyon kay nga ang mga tao naton bala edukado man mo, di ba? Oo, damo sang edukado nagikayo sa aton. Pero rather, ang obra namon subong is to remind, no, kung ano kabalaan ang pagbotar, ano ka-importante ini, nga hindi ini joke-joke, hindi ini sarsuela, hindi ini drama-drama, no, kundi amo ning mga determinar sa padulungan sang pungsod naton. Amo na nga ano na kami subong, obra kami sa mga modules nga mahimo sang mga recollections ya. Nga recollection kay ipakita naton nga ang pagkabalaan bala sang pagbutar konektado gid sa pagtuo naton. Like for example, istoryahan na kita integrity, honesty, di ba? Truthfulness. Di ba mga virtues hindi ginatudlo sa Ginoo? No? Inang pagka may isa ka hinambalan. No, di ba? Integridad na eh. Ako maghambal ko nga hindi ko ya mag-atras mapadalagan kuya nga is actually sa matter of integrity. Paano ka karon maghambal nga maging leader ka kung wala ka integridad? May ara nga naghambal nga hindi na kuya magpadalagan, ma-retire na ko, pero lagan man gyapon. Ano kita nga klase Pilipino man ano ang mga values naton. So amo na nga dapat amo ang ibandira nato niya ang mga good values. Kaya amo kita sinayan ang mga Pilipino ang mga Pilipino we are people of good values. Okay. Diba? So amo na nga konektado gid ang eleksyon, ang pagpili sa gusto nga tawo sa pagtuo naton. Amo na nga rekoleksyon ng aton nga ginahimo para mapamalandungan ta kag mapangamuyuan ta sang maayo na magiyahan kita, no, sa paghimo sa aton nga mga desisyon. Yes. And of course, part of the education ng drive nga himuon man sang PPCRB, aside from educating the public no kung paano kita magpili sa gusto, ang moral lesson nga dapat maging responsible kita sa aton sini nga kinamatarong sa pagbuto. Isa subong gid ka challenge, especially ang social media, ang advance ng social media. Nga daw grabe gid bla pads no nga daw siling mo daw kadasig ang pag-influensya sa tao hindi hamak kitang mga Pinoy, and because of the pandemic daw halos kalabanan babad sa social media bala pads. Yeah, in fact sa bilog na kalibutan kita ang number 1 mga Pilipinas ang number 1 sa kalawigon bilang nga spend sa social media. Kita no kita ang pinakabaskog paggamiton sa
sang sining plataporma. Amo na gani nga kita sa PPCRB nagapang-imbitar gisang tanan, gin-invite naton ang COMELEC, kaya ang COMELEC siyempre sila gid ang aton nga ginabuligan. Ang kapulisan, non-partisan na mga pulis mo, di ba? Ang military, binimbitar man naton ang ang media, ang TVP, no nga ako niya bala na magbinuligay kita. Kaya nga, isa man lang ang ating dinotuyo na matadlong nato ng aton elections. Mga instrumento, balatanan sa pag-ibukar, pag-iya, pagpaklaro sa mga tao, na mala makita nilang kamatuuran. Hindi balaya kay ang 2 minutes nga ginlantaw nila sa TikTok. Amo na ang magdeterminar kung anong insidong ila pilion. Hindi iya pwede nga ang 2 minutes nga TikTok kaya amo na ang ma-determine sa pila ka tuig naton pag nga leadership sa pungsod. So amo na gani nga ginambal naton, let us take our elections seriously, no? Kay sa totoo lang ang pinakamagaan po sini mga pigado mo. Amo na ya perme ang panindugan sa simbahan nga aragi kita sa side sa mga kubos, sa mga pigado kay kung ano man ang mga decisions kinahimo nato niya, it will always be the poor who will be greatly affected. Di ba? Ang mga dagko nga negosyante, may mga buffer na sila ya, pero ang pigado yaya, isang kahig, isang tuka na yaya, kung hindi naton ini mabantayan sang maayo, ang pigado gid ang pinakamagantos. Now, kundi ang normal kag ang naandan tanda nga every election may mga debate nga ginapatigayon locally and nationally nga mga kandidato para at least mabatian sa public ang ila sini nga platform of the government, the way nga magsabat sila sa mga dalagko nga issue sa pungsod, paanong approach nila. Do you think this is still relevant kada pati muon kag ang PPCRB may plano diri sa aton sa lokalya nga magpatigayon sini PADS? Yes, may mga plano gid kita, no? Pro lang taon ta anay kay ti mayo gani subong kaya rin nakita sa alert level 2. Mata abre ang mga helikopter naton kabay pa nga matigayon naton. Pero isa gid gani namo nga ginahandom na kung paano ya kay halin sa una ginapamatian gid ang politiko. Pero sa lingko, base simpo man nga pamatian sang politiko ang sari-sari nga gagmay nga mga tao. Ano ay hanya ang mahambal sang tricycle driver, sang nagaobra sa kampo, sang mga sakada, sang mga mangingisda. Kaya doon mo ning mga sektor nga daw hindi pa mabatian. So, yes, mapatigayan kita sa mga candidates forum, kabay pa nga maalaw kita, pero ang hando man namon nga mapamatian man ang sari-sari nga sektor, parang matagaan man sila sa nga ang tingog nila, anong mga concerns nila, na mapamatian man sila sa nga mga lideres. But still optimistic kita gihapon that ang mga Pinoy hindi mabulag sang kamaturan kag dapat mangibabaw kung ano ang dapat gid nila nga himuon this coming election ang pagpili sang gusto nga leader. Yes, very, very optimistic kita. Actually, may mga tinion bala nga daw nag-give up na tasang hope naton. Mamati kita, labi na gid sa may mga edad-edad na, no, gambal bala. Amo managyapon, sila managyapon, maski sino na damapong ko, amo managyapon. Yes, natabo ina, no? Pero sa subong ang katahom sini, damo sa mga pamatanon, sila yan mismo ang nagpakanto sa aton sa opisina, padre, sobra 50% sa mga botante pamatan. Alas 9:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ta si Father Chris Gonzales, ang Social Action Director diri sa Diocese of Bacolod. Sorry gibads na ito ng aton linya. You were saying kay na? Yeah. Mabalik ka tabla, kung mo na, may madamo na nga mga tinion nga daw nag-give up man ng iban, nagambal nga mo, managyapon, batonon, tanang kwarta, wala man na gyapon gabago, mga mo sila. Pero sa subong niya, ang mga pamatanon niya ang nagatindog. Nagakadto sa opisina, padre, hindi kami amo sini. Gusto namo niya bag-o naman nga liderato, gusto namo niya good governance. Padre, paano kita makabuligay? So, gapati nga daan kita nga 50%, more than 50%, mga 55% kuno, sang mga boto subong new voters, no? Young voters, no?
ang mga hubin niya ya, may lain nga pananawan, subong very idealistic. No, grabe, amo na ganing ang balko, hopeful gid katama nga ang Pilipinas may tsansa pagid man. Kay ari ang mga pamatanon na tama katahom sa ila pananawan, kaghandom nila para sa ini nga pungsod. Kisiling nila kami ya padre ang magasalo sini. Kami ya ang ang mag-aanto sini kung sala ang pilio naton. Kag kaedukado sa mga pamatan-o naton. Pagambale party martial law, sila yan mismong gambale padre edukado kami, kabalo kami kung ano kalain natong natabo sang una. Never again. Di ang kasakit lang kido igo bala kita may mga uban-uban na bala. Niya padre, hindi kami pareho sini. No, daw mo na bala, siling kodo kita pang inatudluan sa mga papatamatan-on sumbungaw sa ang idealismo, sang patriotismo. Nga padre, hindi kami dalalon sa kwartaya. Mag-amuning bag-o nga henerasyon. So, very hopeful gid ako. Yes. So, kabay pa magasigi-sigi ini kag kami diri sa Action Radio Bacolod, we are very much willing to support, no? Para nga to educate and to encourage people nga kinahanglan magbuto kita sa para buton nga mayo inang halin sa tagi pusuon kagin pinsar tagid kung sino ang nagakadapat da, hindi because of the bandwagon, because of the trend nga kundi intong kabalo ko na mo batasan sinang kundi mayo dito tamo. No, tudna. Ina balang ini amo na gani nga wala ako yan nagabase sa mga survey. Kaya nga ang mga survey ni una damo na istorya nga doon hindi man masaligan. Ikaduha, amo ni sang nagkondisyon bala sa amo na lang inambal mo dumanog daog naman iglesia amo ni wada na lang kita sa iya. No, pero kisa manipulado man na dira kay para ikondisyon na pabinsaron sa tao hindi na ako na magboto saya kay do maperde managli. Pero basi kung manipulado ba tong mga survey hindi kita magpadala-dala. So butilingon importante gid siyapon tun-an naton. Tun-an gid sa gusto, kag gusto nga mga sources ang aton ginatun-an. Ang tuon naton ni malipot lang ni kumparar sa anom ka tuig nga iantos naton. So kinahanglan dako ni investment kung mag-invest kita gani sa negosyo ginatun-an naton sang maayo. How much more bilog ka Pilipinas ang aton nga irisgo. So dapat seryosohon kag tani ang mangibabaw hindi bala kay kung ano lang handom kundi handom sa Pilipinas. Okay. Maka-Pilipinas dapat ang aton nga pilion. No, hindi kita ya pagbaligya sa kung diin nga mga dumuluong, no? Ang environment naton nga iya sa Pilipinas nga katahom hindi iya pag garnat saron kag ang mga dumuluong mga pulos o kon pamilya nila mga pulos. Kundi maka-Pilipino. Ang paray sa Pilipino gidya. Okay. So on that note, Father Chris, thank you for having you this morning. Kag salamat gid sa input nga ginatag mo karon nga aga. Keep up keep us posted no kung anong maging ang sarang manamon mag-contribute dira sa PPCRB. Salamat gid Pads kag God bless sa imo. God bless. Thank you, Gid. Action Hotline.